Grupo sang motor rider sa Negros Occidental ginsuyod ang kabukiran kag suba agud mabuligan ang mga estudyante sa bukid. Mataas nga bukid, madalom kag malabang nga suba. Apisar sang kabudlay, wala nagpangduha-duha nga nagpadulong ang grupo sang rider sa probinsya agud ipahanumdom sa mga kabataan sang Jerusalem Elementary School sa barangay Mantokbo, Gilhungan, Kawayan nga sa ila may nagapalangga. Hindi lang gid man enjoyment kundi as well as makahatag man kami happiness and enjoyment man sa ibang isig katao, especially sa nagakinahanglan more than us. Malapit 80 ka Negrense bikers ang nagpalabot sa ilabulig, mga bayo, gamit sa eskwela kag pagkaon. May sinaot man kag kinanta kaupod ang mga kabataan. Memorable gid siya kayo kada lugar nga makadtuan namon. So treasure mo gid kayo. So bisan nga kapoy sa rides pro ang memories kag mga experience nga nagyan do hindi na gid ma-erase ara na gid sa imo. Haring Bacolod City, kulang-kulang tunga sa adlaw ang biyahe pataklad sa barangay. Sa ulihi, ang ila sakripisyo ginbayluhan sa mga yuhom nga mas mahal pa sa Bulawan, kag mga nahong nga napuno sang kalipay. Kung ang driver, sweet lover, ato na pamatud-an, basta rider, forever a giver. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.